Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, update sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Action Reports, first portion. Mayo nga ga Western Visayas, syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Liwat kita nga magainupdanay sa sining adlaw sang Biyernes. Yari kita sa katapusan nga adlaw sa bulan sang Setyembre tuig 2022, September 30, 2022. Mga kaaksyon, kamusta kamo sa sining kagahon? Kabayon ta nga okslang ang ato sining pagbugtaw, wala sang problema, tuloy-tuloy ang ligaya. Action Reports, first portion. 86 dias na lang nabilin before pa man mag-Christmas Day, kag 93 dias na lang ang nabilin before man na mag-end ang 2022 nga tuig. Mga kaaksyon, kamusta nga to sila nga mga kaaksyon sa tatlo ka mga merkado, Burgos, Libertad, Central Market, kag sa mga kabarangayan nga nagabugtaw na sa sining mga inoras kag nagahimos na sang palanyagahon palamahawawon. Mga kaaksyon, Action Reports, first portion. ululupod kita karon mga kaaksyon sa ato sining pangalagad diri sa inyo sining palatuntunan sa Action Reports, first portion. Ano nga mga balita sa sining adlaw ang aton sining pagabantayan diri sa inyo sining palatuntunan. Action Reports, first portion. Karon dugay-dugay aton hibalon ang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa Local Drinking Water Committee sang sila'y kagibi Magalona maga-convene sa Lunes. Action Reports, first portion. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, balita ni Aksyon Art Tayhupon, extension nga ginhatag sang syudad para sa mga vendors sang Manukan Country, lubos nga ginpasalamatan sang ila presidente. Action Reports, first portion. Sa balita naman sa Nukpo kay Aksyon na John Diaz, lalaki na aktuhan nga nagapangawat sa sulod sang isa ka puluyan sa Dakbanwa sang sila'y arestado. Action Reports, first portion. Sa balita naman sa kay Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, BCPO magatinguha nga mapaluntad ang kalinong kagatawayan sa pagsaulog na sa Mascara Festival sa buligman sang Philippine Army, kagiban pang mga kasektor o kon mga membro sang Force Multiplier. Action Reports, first portion. Kalakip man mga kaaksyon, dalon taman karon ang balita sa patrol we have aksyon na Eden Abuso. Kaina may nalabayan kita dra sa Bangka Villamor. I don't know kay may ambulance kag pulis kaina aton ibaloon talang na karon sa kaaksyon na Eden Abuso. Mga kaaksyon namon sa kanginan. Action Reports, first portion. Sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga. Action Reports, first portion. By the way, ang pagprintas ang baluta sa 2022 barangay kag SK election nagsugod na mga kaaksyon amo nang pila ka mga gin-release ang Commission on Election kag National Printing Office. Mga kaaksyon, pinagi sa kay Chairman George Garcia kag Commissioner Ray Bulay ang nag-witness ang printing sang pag-testing sang baluta matapos ginsaynan ang Memorandum of Agreement para sa sining pagproseso. Mga kaaksyon, Action Reports, first portion. sila lamang ini sa ato sining balitaan mga kaaksyon kag karon dugay-dugay dalon tanay ang parte manino isa man ka persona ang biktima sang pagpanglutang sa Dakbanwa sang Sagay
kagabi mga kaaksono, patay ang isa ka persona samtang pilason pagid ang isa ka manunudlo nga nasa Labatyaho sang pagpanglutang sa tubang sang gasolinahan sa Dalan Maranyon, Purok Masagana, Barangay 2, syudad sang Sagay kagabi. Mga pasado, mga alas 7, gid man tugurugay hinangat, no? Sa natabo ang ining insidente, ang biktima ginkilala nga si Russell Matarong, 44 anyos, residente sang Barangay Makiling, syudad sang Sagay, no? Nakaangkon sang pila sa paa si Marilyn Magulabnan, 56 anyos, backrider sang motorsiklo nga tuyo kuntani nga magpagasolina. Amo ning isa ka manunudlo mga kaakson, no? Suno sa investigasyon sang Sagay City PNP, ang biktima sakay sa motorsiklo sang ini ang ginlutang sang wala pa makilala nga mga or nga suspect nga yara sa likod lang nga sakay man sa motorsiklo. Natumba pang biktima kaginlutango, isa pagid ka suspect nagatindog sa kidid sang dalan, baligin finishing siya mga kaakson, no? Suno sa saksi anom tanan ka mga lupok ang iya nabatian kag nag-withdraw ang ining suspect sakay sa motorsiklo padulong sa area sang Barangay Bato, Sagay, Negros Occidental. Padayon pagkaroon ng investigasyon sang mga kapulisan sa Rakbanwa sang Sagay angot sining pagpanglutang mga kaakson, no? Ang biktima galigin payag nga si Jomari Matarong mga kaakson. Ini tuhay naman sa report nga una sang Sagay City PNP nga magulang nga si Russell Matarong ang biktima nga nakuha sa iya driver's license, no? Ginklaro ini sang Sagay City PNP nga si Jomari Matarong ang biktima. Action Reports, first portion. Sige, tagan tara karon nagtalupangod diri sa ato sining pangalaga daligid lang mga kaaksyon san bayanay sa mga balita na gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters pagkatapos lamang sini. Life Extend. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na. Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na. Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos ang PIDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi
Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone. Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kaya may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pag daw. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nauya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, basi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong ka. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon, hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan ka, kung magsalig lang ka mo, sige-sige lang ka mo, pray kay God, may madamo kaya nga tao nga magulig sa inyo.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko, mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba niya, mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpur ini ko pa siya napili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay bas kaluyan mangitakan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di
amo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha Ma'am Muna kag Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang na panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itlugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinera sa mga lata, goma, kagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitlugan o kung Philippine Standard Time las 4:54 nga oras himulsuhan tanay palibot sang syudad sang Bacolod Bakson Eden Nabuso sa patrol. Balita sa patrol. Yari ang kaundan sang informasyon, sitwasyon sang palibot sang syudad Bakson Eden Abuso sa patrol aksyon na din. Good morning! Good morning! Sa Paranaton, yung mga kacho. Ang aton sininga palibot sa buong Action Rex, matulutawhay. Kag daw kalabanan galing sa palibot sa siyudad sa Bacolod, ang mga dalanon, wala daw dulom-dulom mo, no? Do kulang sa mga street lights. Mapapili, uro ay kaya nga akong proyekto street lights. May street lights pero may magdasiga. Correct. May mga poste pero wala gasiga. May mga poste na da. Oo, galing do. Wala ta mahimo kay tigin pa isol pa mo. Gani. Man kada barangay nang in charge siguro sa mga street lights na mo. Kis ang sa city man Action Rex pero tani wala nami tanawon kung sanag especially kadamo na daan sa aton sini nga mga kauturan nga amo ni oras may trabaho man gani wala sang sakyan bala kay subong do limitado lang man Action Rex ang nagabiyahe kisa nga mga tricycle nga mga tricycad amo ni nga mga inoras wala choice ang iban kundi maglakat pa bangga nila abe pakadto sa highway para makasakay sang salakyan. Kisa kakululbaan kay kadulom sang lugar basi bala paglampuwas mo sa dulom nga area paglamot mo sa sanag may buslot ng kilid mo. Do kakululbaan. Ano tong sa area to sang Villa Villa Locasan? Nag-follow up Action Rex sa kapulisan, wala pa kabalik ang investigador pero do minor lang man to kuno Action Rex. Ano to ng traffic accident? Yes, correct Action Rex. Follow up na dugay kay bago lang man to naghalin kay sa Station 3. Anyways, sa palibot man di sa syudad sang Bacolod, do kanila sa Rex tungod nga fix bala ining income sang mga jeep naton yang modernized. Ang ila do sulod Action Rex or ila biyahe abi do opisina man. Butan ta pinakatemprano nila sugod biyahe alas 6 alas 7. Pero ang mga jeep tayo subong ho nga mga daan ibala nga mga jeep kinanlan baka mo pa lang ni sila subong nga nagabiyahe sa dalanon. Kahit may ginalaga silang ginalaga sila nga income for the day. Kaya wala labot sang ila sini nga gusto ipuli sa ila pamilya. May balayran pa sila nga boundary, may ara pa sila sang kinanlan lagson man nga ipatughong kag gamay na lang nga kantidad para man sa ila kaon. Unlike sang mga modernized jeepney Action Rex
nga bisan na sugod sila bibiyahe mga muna mga alas 6 alas 7 hasta naman nga mag-abot ilang relyebo mayara sila fixed ya nga 450 pesos a day. Di do makatulog-tulog pa sila kag para makapreparar sa biyahe bilog nga adlaw kay tapos manotice mo Action Rex ang mga modernized jeepney wala siling nga nagapaugap gid bala sa isa ka lugar. Kay te amo na gani kay buli gid Action Rex kay fix iya ila nga kwan nga income for a day unlike ya sa mga jeep niya daan naton bala nga kinahanglan nila magsigi ka daw may additional pasahero. naman to pila ka units to kapon do nakita to sa post ni Action Zell. Oo, kagapon Action Rex actually nagparade sila do home site to nga biyahe do another 15. Home site ka gano? Home site Central Market lang to nakita. Tamo naglibot sila sa dira halin sa Dalom tada lambot to sila sa NGC. Kay para tay pabalo sa Pumuluyo nga may dugang naman sila nga unit ido kisado ga kwan nga leng do ka sa uabla sa dalan gido feeling mo bisan 4 lanes do gagutok do gagutok kung magdululungan ni ang mga modernized jeep pero tay manad lang taniguro importante daw ga upod naman kita sa trend subong kag ti kadamo gahambal nga safety man para sa mga pumuluyo. Kadamo naman sa magtuturan naton nga titungod nga do tulutawhay na aton sini nga panahon nagaulo exercise na diri sa dalan Lacson kadamo naman sa mga jogging gani paglambot paglabay namon gina sa may bahin sang Capitol Lagoon. May mga naga-exercise na pero sagwa pa lang kahit sirado pa sa sulod magulo adlaw ni karon dira na damo na naga zumba. Tapos zumba matabok lang kag makao. Matabok kag makao. Ara da mga kalan-an Action Rex. So far, sa all in all, tulutawhay ang palibot sa syudad sa Bacolod, sa downtown area, kadamo na sa mga banderitas. Pero diri sa Lacson, do wala pa makatakod ang mga manugtakod sa banderitas. Batayan tani kay September 30, karon sigurado damo ni tao daw diri sa may halin ground. no hospital pa kadto da sa 6th Street to daw damo-damo naman banderitas nga ginakabit da. Amat-amat Action Rex pero tidiriya pa lapos di sa may BS Aquino daw wala pa pero tiba sa gawon man nila. Kahit September 30 subong Action Rex buwas nga adlaw ate sinadya na muni oras. Karon sa gabi daw may countdown gani na ambot kun correct. Karon sa gabi ito ang tukar to? Karon to Action Rex sa may NGC ground. Hasta pag October 1. Oo, sugata sa October 1. Malantaw tato karon Ate, do ambot yung kagiho kapato karon gisigurado damo gini Action Rex makadto kay very excited. Kag very hidlaw kung baga sa ginatawag nga Mascara Festival. Te hulaton ta pag ining isa sa ginahulat kili sa aton sini mga action ang rerouting plan sa mga motorista bala kay ti approval naman tong kinanlan. Te kagapon may special session ambot ni ko kay kadamo nagapamangkot sa aton ti wala pa matay sa BAP. Kaya wala pa man kita natagaan man sang kopya. Pero for sure, by October 1, diri sa Dalan Lacson, may mga isira na Action Rex nga mga dalanon na. Pero sa gabi lang na iya isira. Sa gabi lang iya Action Rex. Kung kiting adlaw ya, pwede magyang-gyapon, no? Correct. Gabi lang ang do amat-amat sinadya. Kagwan to taka naman, nasa naman pagkabuwas. Ganit man. Pero lawig pa ni Action Rex sa October 1 to 23. Lawig pa. Ang selebrasyon sa Mascara Festival. Observation report halin sa patrol, Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod. Regards gali si Maninoy mo gali Dr. Desinaw. Ay, Maninoy, ato sa New Zealand. Oo, gani ato sa gali sa Hamilton, New Zealand. Subong do. Yes. Mayroong oras da sa New Zealand man. Ano oras to sa inyo Action Eden sa New Zealand? Anang nalipat ko kayo nagligan ng bulan. Ang tukoto mo. Gani man. Naguna lang ko di, kaya mang maskara ko danay. Gani, monitor si Dr. Rinante Hamero Desina, no? Yes. Siling niya mayong aga Action Rex, mayong aga Ihada Eden, live gid kamo diri sa Hamilton, New Zealand.
Maninoy mo, thank you so Dr. much, Dicina. Maninoy. Salamat, Gid. Kaya sigurado Ayos, ka, wala ka sa mga balitaan, di kaya tutos layo mo. Gani, man natutusagli sa New Zealand yan, no? Yeah, so, upod sila ni Maninay. Naglagaw. Sige, Sila sa, ayo lang sa da. mga kuhan ko da, sa mga, ano na gani? Ang tawag na gani? Ano? Na suon. Suon. Sige, Action Rex, Oh, sige. Observation report talin sa Patrol, Action Ida Raboso. Una, sa balitaw na sa Action. Sa Bacolod, Action Radyo. Action Reports, first portion. Thank you! Salamat ginaksyon na Ida Nabuso, balita gikan sa Patrol. May lang nga pagpamate kay Dr. Renante Hamero Dicina, no? Monitor dito sa Hamilton, New Zealand, mga kaaksyon. Ayos, kag sa bugos nga pamilya, Doka, may lang nga pagpamate, no? Sige, daligid lang mga kaaksyon sa ato sila nga pagpanumbalik report na ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO kwa untay ni may kang tanan sa preparasyon sa mga kapulisan nga ti mapaluntad ang kalinong kagatawayan sa pagsaulog sang Mascara Festival sa bulig sang Philippine Army kag iban pa nga mga units, mga kaaksyon. Action Reports, first portion. Balikan tayo na pagkatapos lamang sini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like eh, mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman, Brown ng Dason. Brown ng Dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ano? Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece nga kumpos nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong to. Tugal ko balala. Di sa linggo sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo. Ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod,
nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kaya saling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-open sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter diratay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa premium sa Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Aksyon Radio. Maskin gubaon na nga, nakabatik ko. Kaya natanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang salamat kita. Ayos na kantuan tanay sa aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kangtaran sa BCPO magatinguha nga mapaluntad ang kalinong kagatawhayan sa pagsaulog sang Mascara Festival sa bulig sang Philippine Army. Action Reports, first portion. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Police Balita. Aksyon Eric Mayungaga. Good morning, Action Rex. Report kita sa Bacolod City Police Office, 1,165 ka mga PNP personnel, PNP Special Action Force, Philippine Army, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Phenology, CDRRMO, K9 Unit, Force Multiplier, kag Bacolod Traffic Authority Office ang nagtambong sa send-off of troops and resources ceremony for Mascara Festival, ginhiwat sa Bacolod City Police Office Headquarters kahapon sang hapon. Ini ang gitambungan ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, 303rd IB Philippine Army Brigade Commander, Brigadier General Inocencio Pasaporte, kag Mascara Festival Director, Attorney Pinky Mirano Ocampo. Sunod kay Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, Action Rex, may dugang pa nga PNP personnel halin sa Police Regional Office 6 sa una, ikaduwa kag sa highlight sang Mascara Festival bilang augmentation troops. Sunod kay Martir, Action Rex, may mga task force commander nga gidesignar agud mag-supervise sang ila personnel sa tagsa ka mga festival site. Ginpahayag naman ni 303rd IB Philippine Army Brigadier General Inocencio Pasaporte nga mga bulig ang Philippine Army sa pagpatuman sang kalinong kakatawhay durante sa pagsaulog sang Mascara Festival diri sa syudad sa Bacolod nga magasugod Oktobre 1. Sa aton nga security sector, tanan diri no, different units of the PNP coming from the region, yung provincial mobile forces, diri man ang sa tanan nga units no, sa PNP, including ang units man sa Philippine Army nga ari diri sa area, ang 79th Infantry Battalion, may duty kita nga pagabuhaton in line diri sa Mascara Festival. That is to ensure peaceful and safe staging of the festival. Balanaton, this Mascara Festival is a special event for Bacolod City. Observer lang kami on the side, somehow involved ang provincial government of Negros Occidental. And ini ginapakita na dapat after facing yung challenges natin sa COVID, somehow no, pagka-disunite natin as a result of politics nga election, ini mag-remind sa aton, kinahanglan natin mag-unite. So just like sa aton sa security sector, kinahanglan gid naton nga ma-achieve na magiging safe and peaceful in Mascara Festival. So this send-off ceremony signifies the commitment of the armed forces of the Philippines, represented by 303rd Brigade here, no, having jurisdiction and control over army units dito sa AOR ng brigade. We will be committing personnel of 79th Infantry Battalion, our personnel from our K9, also from the explosive and ordnance personnel namon. We will be committing diri to contribute to the success of the Mascara Festival, especially ma-ensure nga safe ang tanan during the festivities. Importante diri tanan no, magbinuligay kita. We do our job, we do our responsibility kung ano ginhatag naton, kaupod man ang aton mga force multiplier. Kung mabuhat naton ang aton trabaho, respective na trabaho, I think we will ensure that the Mascara Festival will be a success. Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte.
Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Action Eric Magbano nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa BCPO. Ulay hununta na yung balita ni aksyon na John Diaz sa Nukpo. On standby man ini siya. Ini may kang tanano sa lalaki na aktuan nga nagpangawat o nagpangawat sa sulod sang isa kapuluyan sa syudad sang Sinay. Arestado mga kaaksyon, yari ang kaundan sang report ni aksyon na John Diaz sa Nukpo. Aksyon dyan. Arestado Action Rex ang isa ka lalaki matapos nga maaktuhan nga nagsulod sa isa ka puluyan sa bahin sang Barangay Rizal proper syudad sang Sinay pasado las 5 ang takna sang kagahon kahapon Setyembre 28. Iring sospetsado nga nadakpan ang ginklala kay John Lloyd Nava, 25 anyos, kag residente man mismo sang Barangay Rizal proper sa mga syudad. Samtang ang iya naman din nga ginbiktima nga muntag iya sang gadgets nga iya kontanikwaon ang ginklala kay Ruth Alyare, 56 anyos, kag residente man sa mga lugar. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca ang hepe sang Silay City PNP na bugtawan ining tagbalay aksyon na Rex kag ila nakitaan nga ining si Nava ang nagsulod na sila mismo nga puloy-an. Digto kag naaktuhan mismo ining si Nava nga nagkuha sang isa ka black Samsung A50 nga cellphone. Ara ini mismo siya posisyon kag kontrol kag gilayon man ini nga ginhold sang tag-iya mismo sang puloy-an. Gilayon man sila nga nagtawag sang bulig sa mga kapulisan agud nga maaresto ini nga si Nava kag na kumpiskar gid man kun na recover siya ko posisyon kag kontrol ini isa ka cellphone nga nagabalor sang 9,500 pesos. Si Nava ang napreso karon sa custodial facility sang Silay City PNP. Sa tutaran mga kaaksyon o sa mga mahilig, darabla magigop sang mainit ka kape kon kagahon ko nagapa. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat ginaksyon na John Diaz. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Tanbayan ay sa balita ni aksyon at ayupon sa Bacolod City Government Center pagkatapos lamang sini. Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom.
for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami nag-record sila nga check up diri kag hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamog ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat din nga impatigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kag sa iyang mga kaupod nga mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sa manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael, palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa matay! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start? Gusto pa sila tanan? Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta First portion. Balik na diri sa aton sining pangagadak sa Radyo Philippine Standard Time la 5:25 ang aton oras. Daligid lang kay ma-recap ta na isang resulta sa Small Town Lottery o Conistiel. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Sa atong sining recap sa first draw kahapon mga kaaksyon 13-3. Liwat first draw 13-3. Sa second draw 36-37. Second draw 36-37. Kag sa third draw kagabi, third draw 2-15. 2-15. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Kadtuan ta naman ang resulta sang aton sining Lotto 649 kag 642. Yari na ang Lotto result. Sa aton sining Lotto result 649 mga 110 million dako-dako na ba? Ang winning combination numbers mga kaaksyon nga sa 649, 11,
40, 41, 25, 33, and 43. Liwat 11, 40, 41, 25, 33 kag 43. Sa ato naman nga 642 mga kaksyon, mga 20 milyon ang padya sini. Winning combination numbers 26, 40, 37, 38, 34, and 17. Liwat 26, 40, 37, 38, 34, kag 17. Yari na ang Lotto Result. Ayos sa aksyon at tayo po nun standby sa Bacolod City Government Center. Inimay kang tanan sa extension nga ginhatag sang syudad para sa mga vendors blasang manukan na country. Lubos nga ginpasalamatan sang mga opisyal ilabi na sa Presidente. Balita City Hall. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Art. Tayo po na Aksyon Art. Good morning, Action Rex. Lubos nga ginapasalamatan ni David Montuya, presidente sa Manukan Vendors Association, ang extension na ginhatag sang syudad angon sa ila obligasyon nga balayran nga dapat kuntani ila mariglo subong adlaw Setyembre 30 base sa ginhatag sa ila nga ultimatum. Sunog kay Montuya, ini nga development ang base sa resulta sa ilang ginhimo nga pagpakigsapol kay Councilor Celia Flo Damlag lang nga amo ang chairman sa Committee on Market sa Konseho sa Syudad. Dugang pa ni Montuya ini nga desisyon sa alkalde pagi sa bulig ni Councilor Flor ang isa ka dako nga oportunidad para sila hanay agon makapadayon sa ila operasyon sa lugar. Liwat man sining ginapasiguro sa syudad ang sinseridad kag operasyon sang ila asosasyon kasunod sang ekstensyon nga ginhatag sa ila tubtob sa katapusan sang Disyembre sining nga tuig. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Reports, First Force. Salamat gid Aksyon Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:29. Mayong pagpamatigid sa kay Carl Kenneth Cañete, no? Naga-monitor sa sining mga inoras dira sa Siyudad Lulubcon, Barangay San Jose, Ibi Magalona. Sa kay Gerson Pendon, di pasukat, Susan di pasukat ni JC Rosila. May lang ang pagpamatelin sa kay Carl Kenneth Cañete. Elizabeth Gamala, salamat gid. Brian Nini Reco, may lang ang pag-monitor, no? Evelyn Nipomusino, Vanessa Mayo, salamat gid. Happy Friday Pinas gani man. Alin sa Rochester, Minnesota, USA. Vanessa Mayo and Gloria Moscoso Flores, Michelle Sayo Gimiroy, Angela Gayondato Castillo, no? Rinante, okay. 5 hours ahead kami di sa New Zealand kag Action Rex. 10 AM. Last just to gali sila kag matugnaw pa. 10 degrees Celsius kay springtime. Ayos, salamat gid. Salamat gid Doc Rinante Hamero Dicina, no? Bobby Munoz, salamat gid. Jolfa Karatatibo, no? Kay Jolfa Karatatibo, Tamiyaw lang Bindol Family, Rolando Colotco Karatativo, sa Barangay Robles, La Castellana. Dodski Antonio Ligaspi Villarosa Jr., salamat gida dira sa Payuan or Payawan, Candoni, no? Angela Liarte Gayondato, salamat gid. Jen Ignacio, salamat gid. Thank you. And Bret Hart Tonato, no? Ga monitor kagang wife niya si Mimi Tonato. And may lang pagpamati kay Silver Ezekiel, no? Sa Saudi Arabia ga monitor si Silver Ezekiel, no? Albert Pore, salamat gid Albert Pore. And Carmincho Siason Biboso, tamiyaw lang si Duday Mando Elsa, sa Barangay Abuanan, utod ko ni
utod ko si Lerma Sison Di Sales sang Luciana Barangay Maaw. Okay. Mario Olvido Acuesa, Shenda Lugway, Silay City, no? May lang nga pamati. Christopher Kuntapay, no? Dara sa Anchorville Subdivision Barangay Punta Taytay, Pamilya Kuntapay, sa kay Chris Milani, GC Kuntapay, no? Billy Albay, salamat gid sa pagmonitor. Creselda Bilandres Iman, no? Batch 79 sang Maaw Elementary School, ginatamyaw ya. Halin sa kay Creselda Balindes Iman, no? And Dante Makilan, Elvira Hilogo, Conila Paran, Aida Alunan, salamat gid, no? Maricel Alonsabi sa Dudugo, may lang pag-monitor kay Telma Piheda, Sean Kadungon, Gracie Bunga, Emily Pedereso, Zinaida Macario, Janisa Sibunga, kagbugtaw na aga pa, no? From La Castellana. Ayos, Lani G. Bilyogas sa Huwaringon, no? Salamat gid. Happy birthday, subong adlaw sa imo. Lani G. Bilyoga Waringon, no? Ayos. Mary Joy Victorino Flores Makawili, salamat gid. Felix Guard, thank you gid from Bugo, Cebu, ga-monitor. Aida Alunan, salamat gid. Romeo Namud Jr. Romeo Namud Jr., no? Madam Jinky de Alagdon, salamat gid, no? Milili Oligo, salamat gid. Imbong Jocampo, Doy Artor, Itiji Hilarcio, may lang pagpangapi-kapi, no? Jomong Caltorilla, salamat gid. And Jonalyn Ninyal Dikrepito, kay RR Joy, kag Edgar Sipida, Julio Celes, John Dexter, kay Kit Macariola, and Karen Guzman Lager de Quilla, no? Salamat gid. Ayos. O sige, pakarunan tanin mga kaaksyon ang iban pa nga mga greetings. Action Reports, first portion. Sa ato sini nga pagpanumbalik dugay-dugay ang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa Local Drinking Water Committee sang sila ikagibi magalona mag-convene sa Lunes mga kaaksyon. Sa ato sini nga pagpanumbalik detalye sang balita sa Kapitolyo. Pagkatapos lamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basit siya ko, nadala naging kami nga, may pamangkot pa gidaw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos lang Tapos sa may eskwela. Last time antong na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko dyan, sa kakulbaan ko permi basi, hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honor student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag. Always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong
myself. Nga, biskan pigado lang kamo silingon, hindi na kamo pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga manggulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay In Standard Time, las 5:43 ang aton oras. Action Reports, first portion. Balik na diri sa aton sining pagpangalaga this time ko ang balita gikan sa reaksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Balita Kapitolyo. Ini may kangtanan sa sining local drinking water committee sang sila ay kagibi magalona mag-convene sa Lunes mga kaaksyon. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Mag-convene akong mag-meeting sa maabot nga Lunes ang local drinking water committees sang banwa sang ibi magaluna kag syudad sang Silay. Isa sang naka-agenda nga ila sa paghambalan amo kon paano mapunggan ang pagdugang sang kaso sang cholera. Ang local drinking water committee ginapamunuan sang alkalde sang banwa kag syudad. Nabaluan nga sa 7 ka mga kumpirmado nga kaso sang cholera, 5 sa mga ini ang na-record sa syudad sang Sinai, samtang isa sa banwa sang Ibi Magaluna. Sa karon ginahulat sang tagsa ka mga local chief executives sa mga lugar ang resulta sa water sample nga ginpadala sa Research Institute for Tropical Medicine. Ako baloon kung nabala ang ginakuwaan sang ginakonsumo nga tubig sa mga residente sang banwa kag syudad ang positibo gidman sa cholera. Ang ka-aksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hinovia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Reports, first portion. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni aksyon na Marlon kasailuhantang balita gikan sa patrol upod kay aksyon Eden Aboso mga blatter entria aton pa si Platan diri sa syudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Dari ang kaundan sang balita ni aksyon Eden Aboso sa patrol. Aksyon Eden. Action Rex naglambot sa 194 ka mga persona ang naresto sa illegal gambling operation sa bugos ng Western Visayas. Sa sulod lang sang isa ka semana ini matapos nagpatigayon sang 56 ka operasyon nga nagresulta sa 48 ka kaso nga napasaka sa korte kag na-recover man ang 37,000 pesos nga bet money. Samtang diri sa Negros Occidental na intercept sang Valladolid PNP ang isa ka lalaki nga may dala nga armas kag ginapatihan shabu sa checkpoint sa Purok Masagana, Barangay Bagumbayan, Valladolid, Negros Occidental. Ginkilanadagpan nga si June Ray Penalba, 34 anyos,
sang Purok Tanolo, Barangay Pilar, Banwa, sang Hinigaran. Nagpatayan sa checkpoint operation ng kapulisan sa natagpan si Penalba. Sakay ini siya sa iya motorsiklo kag nakuhaan sa isa ka homemade caliber 38 revolver nga may 6 ka mga bala, 3 ka sachet sa ginasuspect sa Cebu, valor 10,200 pesos. Preso karon si Penalba sa custodial facility sang Valladolid PNP. Sa iban pa naton nga balita, arestado man ang 25 anyos nga lalaki sa syudad sang Silay matapos nadakpan nga nagpangawat sa Barangay Rizal proper, Silay City. Ang biktima amo ni si Ruth Aliare, 56 anyos ang edad, kag residente sang nasambit nga lugar. Samtang suspetsado amo naman si John Lloyd Nava, 25 anyos, kag residente man sa nasambit nga lugar. Sa inisyal nga pagpangsisa sang kapulisan, si Nava ang nagsulod sa puloy-an ni Aliare kag ginkuha ang iya sining cellphone, kag si Aliare nakapangayo man sang bulig sa iya sini kaingod balay, rason nga nagdakpan ining si Nava. Si Nava preso karon sa custodial facility sang Silay City Police Station. Balita ni sa patrol, ang ka-action nyo, Action Ida Naboso. Una sa balita na sa action sa Bacolod, Action Radyo. Action Reports, First Portion. Thank you. Salamat kinakson na Ida Nabuso. Balita gikan sa patrol. Ginanol sang Commission on Election ang kadalagan ni Negros Oriental Governor Pride Henry Tibes. Mga kakson, nagligad nga may 9 blang eleksyon tong piniliay bla. Ini matapos nga ginaprubahan sang Commission on Election ang resolusyon sang Second Division nga nagadeklara kay Grego Digamo bilang nuisance candidate. Hindi gali Digamo nga apelyido yan niya. Ay, nga nagpapili man bilang gobernador, no? Ti sa buto nga 3-2 mga kakso nagbuto ang COMELEC nga ibasura ang motion for reconsideration sang respondent nga si Grego matapos nga gingrant sang second division sang Disyembre 16 tuig 2021 ang petisyon ni Anay Governor Roel Digamo nga ideklara si Grego nga nuisance candidate kag i-cancela ang iya certificate of candidacy. Bangod wala sang temporaryo nga or temporary restraining order o kung TRO or injunctive writ o nga gin-issue ang Supreme Court, nagpapanaog sa ang Commission on Election sang Certificate of Finality and Entry of Judgment sang Martes nga nagamando sa Special Provincial Board of Canvassers or ining ginatawag lang nga SPBOC sang Negros Oriental nga i-annul ang proklamasyon ni Tevez kag ihatag ang buto nga nakuha ni Grego pabor kay Roel Digamo. Marusadya manino. Ginpahatag sang Commission and Bank nga napaslawan si Grego nga magpakita sang pamatuod nga lehitimo ini nga kilala bilang Roel Digamo. Ay, pertino. Sang iya ginpili o sang iya nga ginpili ang paggamit sa apelyido nga Digamo kag ginusar ang Roel bilang iya nga nickname. Ay, pwerte man nga ideya, no? Naibaluhan sang Commission Second Division or COMELEC Second Division nga ang apelyido ni Grego amo ang Gaudia, no? Gaudia ang apelyido ya. Pero ginpili sini nga Digamo para sa 2022 election. Daw purely sabotage gidyang natabo, no? Ginmanduhan sang SPBOC nga mag-convene sa Lunes, Oktubre 3 sa Commission on Election Session Hall sa Manila para amendahan o kuni-correct ang Certificate of Canvass o voters kagang proklamasyon para sa pagka-provincial governor. Base sa partial kag unofficial result nagapakita nga abanse si Tevez kay Roel Digamo sang 19,000 ka mga buto samtang si Grego ang nakabato naman sang 49,000. Bali may 30,000 gid nga diferensya. Ang paghatag sang buto ni Grego kay Digamo
ang magaresulta sa pagdahog sini sa pagka-gobernador. Timarasad dyan Sanday Comelec Chair George Garcia, Comelec Inting kag Rebulay, ang nagboto para i-deny ang memorandum or ang IMAR sang respondents nga i-grant ang petition ni Ruel Digamo. Samtang may dissenting opinion naman sanday Commissioners Marlon Casquijo kag Amy Ferolino. Action Report, first portion. Sige, dalagi lang mga kaksyon na standby na ay matagtapila ka mga commercial sa standby. Ako po si Dr. Matt. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed ka mo kami amo kamo na ginhatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta indiya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ningko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha nagmamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang silyo nagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglan. Oras mga kaaksyon, sige mapagudbay na kita. Kita buwas diri sa inyo sininga palatuntunan mga kaaksyon. Sanbay na sa Aksyon Balitang Bayan numero 1 upod kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Kabato. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Maayong aga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio.